are on my pillow. I couldn't keep myself from crying. I try and try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying. And I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok na puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa.
complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng o aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na. Walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luha sa aking mga mata,
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a
a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Happy Easter, kag maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining Biyernes sa Oktaba sang Paskwa sang pagabanhaw sang aton Ginoong Hesus. Gintoy-toyan sang Ginoo ang iya katawhan sa paglaom, kag ang dagat naglumos sang ila mga kaaway. Hallelujah. Mga muyo kita nga aton matuman ang kabubuton sang Dios karon nga adlaw. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi sa misteryo Pascual, imo gintukod ang bag-o nga kasugtanan sang pagpakig-uli sa mga katawhan. Kabay nga matuman namon sa amon kabuhi ining kasugtanan nga amon ginasaulog. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 21, versikulo 1, tubtob 14. Pagkatapos si Jesus nagpakita sa iya mga gintutunan sa higad sang linaw sang Tiberias. Amo ini ang paagi sang iya pagpakita. Nagtinilipon sadto sanday Simon Pedro, Tomas nga gitawag nga kapid, Nathaniel sang Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, kag ang duha pa ka mga gintutunan. Si Simon Pedro nagsiling sa ila, "Mangisda ako." Nagsabat sila, "Maupod kami sa imo ah. Oh, maupod kami." Naglakat sila kag nagsakay sa sakayan, apang wala sila sa may nakuha sadto nga gabi. Sa nagabutlak na ang adlaw, si Jesus nagatindog sa baybayon, pero ang mga gintutunan wala makahibalo nga si Jesus yadto. Si Jesus nagtawag sa ila, "Mga anak, may kuha bala kamo nga makaon?" Nagsabat sila, "Wala." Dayon nagsiling siya sa ila, "Iladlad ninyo ang inyo sahid sa tuunayon sang sakayan, kay may makuha kamo." Sang ila maladlad ang sahid,
Hindi nila mabatag ini bangod sang kadamuon sa mga isda. Ang gintutunan nga palangga ni Jesus nagsiling kay Pedro. Ang Ginoo ini. Sang pagkabati ni Simon Pedro, Ang Ginoo. nagsulob siya sa iya nga bayo, kay nagaubas siya kag naglumpat sa tubig. Ang iban nga mga gintutunan nagpadulong sa higad nga sakay sa sakayan nga nagabutong sang sahid nga puno sa mga isda. Indi gid man sila malayo sa baybayon, mga isa kagatos man lang kadupa. Sang magdungka sila, may nakita sila nga nagatumpok nga baga nga may isda kag tinapay nga nagatungtong sa sini. Si Jesus nagsiling sa ila, "Dala kamo diri sang pila ka mga isda nga inyo nakuha." Si Simon Pedro nagsaka sa sakayan, kag ginbutong niya ang sahid pakadto sa takas. Puno ini sang dalagko nga mga isda. Isa kagatos kag 53 kabilog. Walay sapayan sang kadamuon ang sahid wala magisi. Si Jesus nagsiling sa ila, "Kari kamo kag magpamahaw." Wala sang bisan isa sa mga gintutunan nga nagpangahas sa pagpamangkot. Sino ka? Kay nakilala nila nga ang Ginoo yadto. Dayon si Jesus nagpalapit, nagkuha sang tinapay kag ginpanagtag niya ini sa ila, subong man ang iya ginhimo sa isda. Ikatlo ini kapag pakita ni Jesus sa iya mga gintutunan, sa tapos siya mabanhaw sa minatay. Mga utod, paano mangin mabinungahon ang aton pagtuo kay Jesus? Madamo kita sang matun-an, sa ginpakita nga pagtuo sa mga gintutunan sa aton ebanghelyo sa subong nga adlaw. Para sa aton pagpamalandong, kita pag-aupdan liwat ni Reverend Father Jacob Segurula, priest in charge sang St. Francis Xavier Mission Station, Barangay Miranda, Hinigaran, Negros Occidental, Diocese sang Bacolod. Happy Easter kag maayong aga, Father Jacob. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa aton naman nga mga tagpalamati sa kahanginan, nga nagaupod sa aton sa pagpamalandong sa sini nga mga tinion. Karon, mamalandong kita upod sa mahal nga Ginoo, pangayon nato ng grasya, gikan sa iya. Ang tawo nga puno sang paglaom, puno sang kabakod kakaisog, sa dalanon sang kabuhi. Ang pagkabanhaw sang mahal nga Ginoo, hindi lamang nagdala sang paghidait. Nga ang bunga sini, amo ang pagpakiguli sang Ginoo, sang iya kang tanan, nga nautod tungod sang kamatayon niya sa krus. Kung ato nadumduman, yadtong mga gitutunan nga nagalaplaag, bangod kay nahadlok sila, nga base sila man, pagapatyon, kasubong sang Ginoo. Ang pagkakita sa mahal nga Ginoo sa mga gitutunan sa baybayon sang Tiberias, isa kadako nga pagpamatuod nga sa pihak sang tanan, luyag sang Ginoo nga buhion ang ila na patay nga pagtuo. Ang gintuga sini amo ang walay kapaglaom para sa ila. Nga sa pagsunod nila sa Ginoo, ang tanan-tanan na lubong nga daw tuman ang kadulom para sa ila. Apang sa pagpabakod sa ila, iya ginhingyo sila nga magpangisda sa sadtong gingabi nga wala gid sila sa may nakuha. Apang bangod kay ang Ginoo yadto ang nagsugo sa ila nga ang una nga nakatalupangod nga Ginoo yadto amo ang iya gintutunan nga pinalangga gid nga amo si San Juan nga ebanghelista. Gani liwat nagpanahid sila kag sa sini madamo sila sing may nakuha. Napuno ang ila sahid apang wala ini magisi. Isa ka matalanhaga nga hitabo. Ang Ginoo gid ini, apang daw wala pa gid nila masapuman, kun ang Ginoo gid yadto. Gani, ang Ginoo nag-agdaliwat sa ila nga magkaon sang isda nga ginsugba, kag iya ginpamihak-pihak ang tinapay sa tunga nila. Sa sadto gid ila nabatyagan, nga ang ila tagipusoon nagakalayo sa kalipay nga hindi nila maesplikar, kag naghambal sila sa ila makaugalingon.
ang Ginoo gidyadto. Buhi, upod nga nagakaon sa ila. Walay kapin kag kulang, kag wala sang pangduha-duha, ang Ginoo gid, ang Ginoo. Nabanhaw siya, kag wala na sila nangahas, nga mamangkot liwat, kun sino siya. Mga utod, sa aton kabuhi, ang pagkabanhaw dapat magdala sa aton sang paglaom kag paghidait. Sa sining panahon, nga ang pagpanahid sa mga tawo, pabalik sa Ginoo, nagadulot sang kapaslawan, nagapabatyag sa aton sang tuman nga kaluya, sa pagkahuyang sa aton pagtuo kag pangduha-duha, sa mga resulta sang aton pagpaninguha. Apang hindi bala sa pihak sini, dapat kabigo naton ini nga panghangkat sa aton mga kaugalingon, nga magpalawod man kag magpadalom sa kalalawran, kag iladlad ang aton mga sahid. Agud may makita kita kag may makuha nga dalagko kag madamo ang mga isda nga mo ang katawhan sang Dios. Kay kun ang Ginoo amo ang nagsugo sa aton, kag kaupod naton, patud gid nga madamo kita sang mahulik, madamo kita sa madala pabalik sa iya. Mga kauturan, aton liwat huna-hunaon, nga sa tanan nga mga tinion, ang Ginoo yara lang sa aton luyo nga nagaupod, nga sa manugay na aton tanawon siya sa aton mga kaugalingon, o sa aton isigkatawo, sa mga nagakahalanabu karon. Aton liwat buksan, ining panawagan sa Ginoo sa aton. Agud mabuyok naton ang mga tawo nga dulaan sang pagtuo. Mga tawo nga madugay na ngayara sa gapusang sala. Nga mo ang gintuga sang kadalok kag kabutigan. Magtinguha kita kag maghimudos. Agud hilwayon yadtong mga tawo gikan sa talikala sang pagkaulipon kag inustisya. Kaglabaw sa nga tanan, itatanan magaubra para sa hustisya, pagigugma kag pagidait. Isa kasahi isang pagpanahid sa kalarawran, sang kadagatan, sang kabuhi, sang katawhan sang Dios. Pabakura kag paisuga kami Ginoo sa grasya nga dulot sang imo pagkabanhaw. Amen. Madamo gid nga salamat sa imo sharing nahanungod sa aton ebanghelyo sa sining nga adlaw, Father Jacob. Hasta sa madason. Mga utod kagabian ko kay Kristo, ginahangkat kita sang pulong sang Dios nga sa aton adlaw-adlaw nga pagginawi kag pagkabuhi, magsalig kag magtuman kita sa mga pulong ni Jesus. Agud aton man maangkon ang mabinungahon nga sahi sang pagpangabuhi sa grasya sang Dios. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginataw